Arestado si J.M. Lazara, 28 anyos, security guard sa isa ka security agency, kag tumandok sa Barangay Buntok, Lambunaw, matapos ini nagdala sang M26 nga granada sa Barangay Bacau, Mandurriao, las 9:50 sang gabi, Hunyo 16. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay punong Barangay Joel Alvarado, ginpahayag sini nga nagbisita lang sa iyamigo nga si Marjon si J.M. sang makit-an kag masiplatan ni Police Staff Sergeant Michael John Itubag, miyembro sang City Intelligence Unit, City Drug Enforcement Unit sang Iloilo City Police Office nga may dala ini nga granada. Si GM nag-upod ina diri sa kay Marjon nga amigo niya nga isa man ka gwardiya. Oo. Bali, ano sir ang purpose niya? Sir, magbisita lang sa iyang amigo? Roger, daw mo sina nagkagto diri sila sa pagbisita. Oo. Nakainom pa sa makahulubog nga ilimnon sa lugar sila Sara sang gin-report ini nga nagpakita-kita sang granada. Dugang pa sang natungdan nga si JM ang nagpangayaw lang sa iya abyan kag wala sila nagalaom nga nagdala na ini sa granada nga nagtugas sang tensyon kag kahangawa sa mga residente. Samtang, wala pa naibaluan ang rason sa pagdala ni JM sang granada sa lugar. Gilayon naman nga nagresponde ang katapos ng kapulisan kaupod sang Special Weapons and Tactics o kon SWAT team. Sa diin na recover sa sling bag nila Sara ang isa ka M26 fragmentation hand grenade kagyara sa City Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit. Magapasaka naman ang Mandurriao Police Station sang kaso nga naglapas sa Republic Act No. 9516 o kon illegal possession of explosives batok sa sospek. Balita nagikan sa patrol. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio mabakal sa mga butika sa Iloilo.